Hangin gikan naminhan na sidlangan, padulong na bagat na nasidlangan ang ma-eksperyensya naman sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang adlaw nagbutlak las 5:38 kaina, mga tunod naman las 5:49 karon sa hapon. Samtang ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Okay, good morning Lewat Action Doors. Good morning, Liwat Action Boy. Kagsaton mga ka-aksyon. Good morning Anay dara sa taga Hinubaan, no, sa Alagad Radio sa Banwa sang Hinubaan. Good morning dara sa inyo. Kaya amigo na ton dira Alagad Kevin Henry, mayang aga, no? Yeah. Ara nakita mo na ni, okay na? Sige. Hinati, bago pa lang dali lang. Kaya pa lang, wala ha? kami nag-appear Bago pa lang nga kami na di sa akon. sa akon, di bago man. Comments and suggestions. Sa aton nga mga suggestionist. Diba? Good morning dara kay Ma'am Luing Melos sa Bago City, kag kay of course kay amigo naton Melchor Melos. Good morning. M. Saboso is already still listening, may aga. Yes, Mommy Ems and Doc and Attorney Pandan. Good morning. Pandan go. Pandan go? Pandan go. Dali lang. Kayo wala pa di ba? Pay pa sa imo? Wala pa di sa akon. Si ano pa lang di si Miss Sol Lama Barnachas. Sawadika! Dara sa may Thailand. Kag sa family diri sa may Handumanan. Sili niya paayo ka nanay. Palangga kagid namon. Yes. Basi Get well soon, nanay. Get well soon. Attorney Mark Steven Mayo. Good morning, man. Ay, ara siya? Yes. Ari si Attorney Mark. Good morning, Attorney. Diwag ito da. Mayo Bongga siya sa sa... iyang One Hope. Ano to? 1,000 Hope? 1,000 Hope, oo. Mayo sa Mayo. Oo. Tsaka? Mayo ulo. Attorney Mark Mayo sa Mayo. Do Mayo ang iyang apelido, no? Duga, ano, gisa tanan, no? No, pando ka Mayo ah. Kag Mayo ni nga tawo. Si Attorney Mayo Mark nga tawo. Mayo, ano, tos limo? Mayo. Ay, kalay. Attorney, morning, attorney, Ano tayo? Mabinuligon. Ma'am, yes. Mani Ma'am, ang- bagyo siya karon ikaw, gid bladors mong perti. Kakuan gini sa iya sa kakuan bla ng... Sige lang. Gin ka, anta rin break section, Gaya ko boy. anay break kay... Daw kakuan bala sa kay Attorney Mark Mayo. Naka. Daw ka hapos bala palapitan. Palapitan. Maglubudlay lang ganitan pero Kala, it's so pero hindi good. kidding aside, Mayo isa sa mga Mayo nga tao nga nakilala ko. Yes. Attorney Mark Steven Mayo. Daw ka accommodating bala Yes, correct yung action boy. and very respectful. Yes, agree. Bo, berti. Libre niya. Ha? Libre Kaga kuan isa nang halin sa from scratch bala. Oo. Halin sa kuan bala ng baka-baka gid bala hasta Yes. makatapos sa eskwela, makakuha sang law kag makapasar sa bar. Kag isa ka survivor, action Survivor. boy. Correct. Sang COVID, di ba? Hindi, I'm not sure lang, pero do Once, may balatian siya before. yes, Cancer. Ito I cancer, remember. Na-remember ko. So, survivor. Pero Yes. small but terrible. Because he has still a mission in life to fulfill. Yes, correct. Muna sa basta ikaw ka nga tao ka, basta may fulfill ka pa nga mission, hindi ka pa na maano ya. Isa ano pa na nga sitwasyon. Ma-survive mo na yung ya. So si Attorney Mark Mayo has a mission to fulfill. A Yes. man with a mission. With a vision and a man of action. Mark Mayo. Pero tinagito yung attorney Mark Mayo, ya. Libre na na. Gusto may libre bayad gito na ya. na.
Raymond Sige, Ligaspi Pinida, may agaman. Alex Montesa, Ana Sinoro, good morning man. Sala Carlota. Erwin Gonzalez sa Barangay Maaw, Virgo September. Kay Christine Danias Villalobos, ang duwa ka sister-in-law bala ni Ma'am Luing, si Merlin Melos Palikte. Kag Lorna Melos Bantilen. Muna. Kay kautod di sa akon diri mo. Bantilen, Melos Bantilen, Aksyon Boy. Good morning, Ginapag-greet Dra, sa niya. inyo. Good morning sa mga sister-in-law ni okay Maria na ta? Luing Melos. Ate, sige, Stand by sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nagakabalaka karon ang mga residente sa sitio Balik-Balik, Barangay Tabo, Banuasang Ilog matapos ang madugon nga engkwentro nga naglundad sa ilang lugar sa tunga sa mga kapulisan kag rebelde nga grupo. Suno kay Kagawad Anali Guanzon, nagahinyo ang mga residente sa seguridad gikan sa mga kapulisan nagud mahilway na sa mga rebelde ang ilang lugar. Duga pa ni Guanzon, nagakangawa man ang mga residente bagod mahimo sila ang balikan kag balusan sa mga rebelde. Nagapanindugan si Guanzon nga inosente ang mga pumuluyo sa sitio Balik-Balik. Sa karon 20 ka pamilya ang ipahayag nga temporaryo naghalin sa lugar agud malikaw sa kinagamo. Nag-umpisa na ang Commission on Human Rights o CHR sa kaugalingon nilang investigasyon sa kamatayon sa grade 10 students sa San Enrique Negros Occidental bangod sa ginaligar hazing. Sa statement, ginpahayag ni CHR spokesperson Jacqueline Andigia, makaalarma ang kamatayon sa estudyante. Nagpanumdom si Digia sa mga bulutuan kag higher education institution sa ilang responsibilidad nga protektahan ang ilang kinamatarong sa mga estudyante bisan nga ginapatuman ang online schooling. Suno kay Digia, ang hazing ang isa ka biolasyon sa kinamatarong sa estudyante sa ilang safety kag security. Nagapangabay man ini sa mga bulutuan kag security sector nga dapat masiguro nga husto nga ginapatuman ng Anti-Hazing Act of 2008. Nadugagan naman ang Negros Occidental sa 120 kabagong COVID-19 cases sa kahapon nga adlaw Martes. Ang syudad sa Bacolod ang mayaraman dugang 105 ka kaso sa COVID. Sa pinakauling bulletin sang DOH6, 857 ang bago nga kaso sa bugos nga riyon. Ginreport sang DOH ang 698 ka madugang nga recoveries kag 26 ka dugang nga mga nagkalamatay. Ang Western Visayas ang mayara karon sang 15,039 ka mga aktibo nga kaso. Ginklaro ni Lopez Haina Murcia po ng Barangay Hernan, Alintana nga napatay sa balatian ng 4 ka mga residente sa barangay kag hindi sa COVID-19 vaccines. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Alintana nga 3 sa 4 ang mga senior citizens nga nagaedad 85, 68 kag 63 anyos samtang 52 naman ang isa. Suno pa kay Alintana, 3 sa maini ang nagpabakuna kontra COVID-19 apang nagligad na ang halos 1 ka bulan. Dugang pa sang kapitan na patay ang mga senior citizens bukod sa katigulangon kay ginabatsyag nga balatian parehas ang hypertension kag diabetes samtang nagtaliwan naman ang 52 anyos sa cardiac arrest. Ginpanawagan ni Alintana sa mga residente sa ilang barangay nga magpabakuna na bangod sa nagalala nga peligro sang COVID-19. Tapos ang mga pumuluyo to kag naging pandala nila mga dirato nagailistar. Halos to sila tanang pumuluyo to diya sir sang barangay namon. Dira lang more or less mga 20 sir. Halin sa una yes sir do ka ang napatay di sa ako actually subong is 4 mo. 3 ka senior citizen kag isa nga hindi senior citizen. Hindi nga senior citizen may komplikado na ni sa hypertension man kag may diabetes man siya. So ang senior citizen nga 3 medyo konsakwan pa bala partner awas na gisagantangan ang ilang mga edad. Kabahin sa pagpahayag ni Lopez Haina Murcia po ng Barangay Hernan, Alintana.
Ginatinguhan naman sa EOC Extraction Team nga ginapamunuan ni Executive Assistant Ernie Pineda nga ila makumpleto karon nga adlaw ang pagsaylo sa mga COVID positive patients sa siyudad sa Bacolod nga nangin backlog sa ila operasyon. Suno kay Pineda, ang temporaryo nga pagpasira sa mga eskwelahan nga ginagamit bilang pasilidad ang nagapangunang rason kung nga wala nila gilayon masaylo ang mga pasyente. Dungang pa ni Pineda, 3 ka mga bulutuan ang ila liwating buksan matapos temporaryong inpasira bangod sa manubo nga kaso sa COVID-19. Nagao man ini sang kooperasyon sa mga individual nga nagpositibo sa mga virus, paagi man sa bulig sang mga opisyales sang barangay. Plano sang Basiwa stakeholders kag consumers group upod ang 60 ka mga empleyado ang ginkaka sa trabaho kag ilang mga pamilya nga personal nga isumiter ang manifesto nga ila ginhimo sa opisina ni Bacolod City Mayor Evilio Lenadia. Suno kay Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. nga nagapanguna man sa mga kausa, plano nila makatipon sang masobra 20,000 nga pirma agod mapakita ang suporta kag ang panawagan sa pagkonsiderar sang desisyon sang Civil Service Commission Region 6 nga pag-reinstate sa mga empleyado sa ila trabaho kag pagbayad sang ila sweldo umpisa sa ginalegar nga illegal sila ang ginkaka sa trabaho. Payag pa ni Gamboa, nagapanawagan sila kay Lenadia kag Board of Directors sang Basiwa nga pamatian ang panawagan sang 60 ka mga empleyado nga nabudlayan na sang ila sitwasyon matapos nawad-an sang trabaho, 8 ka bulan na ang nakaligat. WHO nanawagan sang moratorium sa paghatag sang booster shot sang COVID-19 vaccine. Samtang sa piyak sang pandam sang Japan, wala sang pamahog sa terorismo nga na-monitor sa Pilipinas. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit
Kangisang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Dati pinagama't-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio. Okay, good morning dira kay Mario Bacau ko Irad sa La Carlota City. El Spoon, nya good morning guwapa. Morning, So, Elspoon. Ikaw ni Guray na? Ambot lang. Ah. Walang tab. Dito mag-asyong kauluya mo na ka na. Kasi wala makahuo. Tapos lain galiya ginawa Lain niya. galiya, Ay, kwan. kalain. Pagkita mo sa inat, ala ko na. Ah. There's no harm in asking questions. Oo. Bongga sa nga. Sige. Jinky de Alagdon, may agaman, Raymond Ligaspi Pineda. Tamiyaw niya lang ang manamo nga pamilya niya sa La Carlota. Michael John Season, greet niya lang si Victorio Daddy Pok Hison, Sangdeca Home sa Barangay Kabug. Sakay Resty Awakay from Hacienda Antulanga. Isabela. Ambot lang. Johnny Templado, watching from Magdugo, Toledo, Cebu. Una sa balita, una sa aksyon. Teresa Lina Hakayaw, good morning man. Christine Menyas Villalobos, morning ko na kay Mama Star Mayo, Jinky Delagdon, Lisa Joy Ilon Amoroso, Homa Lumena, Jean Oiseser, Dennis Richard Tibor Roma, Bia Jonathan, Michael John Season, kag sa mga tanan nga members ang EFC. Kay Wenx Kili Morales, kay Abidra Natnat kag August, good morning. Rochelle Evangelista, good morning Action Boy, Idol Doors, bao sexy naman idol ko. I always and forever. Hindi na ya, subong lang. Every day. Yes. Every day sexy. It's a new day. It's a new day. Sige. Diri na ko yung action boy nag-start kay Enrique Caballo Sobaldo Jr. Ate Dugay ka pa na? Oo, ate Ari go pa lang si danay. Lisa Joy Ilon Amoroso, Juvie Monares, Father Ember, good morning kuno. Yes, good morning. Bongga ang OOTD ni Miss Doors. The Color. Namian si Juan, abi. May guro, padalaan ta na siya sa amo sina nga OOTD. Sige, padalaan to si Ma'am Van sa Minnesota. Correct. Ang ngayon, gini siya action boy. Correct, ang ayan na siya. Kay, amo ka mga daan, Itaw na kayo nga amo ka abs. mo sang shades of skin ni Ma'am Van, no? Mga Morena. Mga Morena Beauty. Yes. Romo Pasaporte is also watching. Virgil Legaspi Coloso, Andrea Amanda Jaime, Jocelyn Song Comedia. Sa radyo lang ko, anay monitor Tamyaw ko lang si Linda Romo.
O, sige na, go na. Ara ka na da. Si Enrique na. Oh. Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning. Miss Jocelyn Song Comedia, Virgil Legaspi Coloso, good morning. Yes, God bless man. Maria Teresa Hofelenia, maayong aga. Diding Alojamiento, good morning man. Kay Miss Ana Sinoro, maayong aga. Atia Kim Iriman, good morning Atia. May nang pag-answer sa iyong mga module. Alex Fuentes, good morning man. Rochelle Fulgencio Susana, good morning sa imo. Jesseline Andrada Tiangson, good morning. Watching from Mansilingan. Keep safe everyone. Kay Dads Aberia, good morning. Bisan wala siya kung nag-comment pero adlaw-adlaw gid siya gyapon galantaw sa aton. Sa may sumag. Thank you. Thank you so much kay Miss Jean o si Sir. Good morning sa imo. Si Agnes Espirito. Good morning. Kag ginagreet niya lang tatay niya Landos Panaligan sa Puro Cagaykay, Barangay 2 from Agnes Espirito, Sang Pasig City. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. God bless and more power ARB. George Gargaseran, good morning. Yes, good morning. Kay Japang, may agadara kay Japang. Bo na Good kiagya ko morning, sa naligad. Japan. Ya, action boy. Uling ko. Ya, great man ko da be. Kung nagagay mati ko, uling ko sino kao. Nya si Japang. Si Japan. Nya sing partner mo bala si Aksyon Dorel da nga gwapa. Uling ko. kalay. Balong ko siya. Sa Sige, 5. Sige, i-greet na pag-i-chat on air or sa Facebook. Facebook yara sa niya mo monitor naman ko kay pamati ko daga ko monitor ko siya kadaga. Sige, sige. Thanks, Japs. Samtang Good naga Japs. amo na siya, naga tongkling siya. Nag-ano gidya? Oo. Early morning pa? Hindi Hindi ko early morning. Mga alas 10 naman go, alas 11. Pwede ka, temprano gyapon ba? Ya, wan bato lang ay. Ah. Lingko pang ko sa sakit tiyan ko. Ah. Aga pa mo. Patunura lang adlaw. Oo. Kaya hindi, hasta magbuka, hasta magbutlak liwat ang adlaw, kaya yan na yan. Basta sugulan ta, Oo. tunod ng adlaw. Tunod ang adlaw. Kaya hasta magbutlak. Hindi ang lang ko adlaw. yasang nangga sa nakainit pa, no? Init pa. Pag tunod sa adlaw, dira kita. Yes. Dira kita magataksanay. Taksanday niya. Perte na. Fighter, nga darakon boy. Fighter, kag survivor. May isa kang survivor sa ano? Oo, survivor kasi ang mga pagpanghangkat sa ano Sa kabuhi. sa kilim nun. Sige. Kita mo na survivor yung mga pagkapaos. Dasig lang yan. Dasig lang yan. Kabakal ka sa tagpila to? Tag 600. Ay, kalait. Ano makita mo? Good morning, Manggaling. Gusto mo damo pa to? Daw pa to. Damo pa sobra? Hindi ko gusto mapaos yan. Standby na sa mga balita national.
Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Detalye sa mga balita nasyonal. Nagapanawagan ang World Health Organization sang moratorium sa paghatag sang booster shots sang COVID-19 vaccines. Gindefine ni Dr. Ravindra Abiyasinghe, ang representante sang WHO sa Pilipinas, nga ang booster shot ang third dose sang bakuna para sa mga tao nakakumpleto na sang 2 ka doses sang bakuna. Ginpatag ni Abiyasinghe, ang panawagan ng moratorium ang bangod sa vaccine inequity. Ginpahayag man sang WHO official nga wala pa karon sa ebidensya nga ang fully vaccinated nga mga tao ang kinahanglan sang third dose apang posible mayara sang exceptions lakip na ang yara sa immunocompromised situations. Una nang nagpagawa sang statement ang DOH nga wala pa sang pinal nga rekomendasyon sa booster shot bangod pa rin pa ini nga ginatun-an sang mga eksperto. Ginanunsyo sa opisyal ng World Health Organization ang dugang 10 milyones ka doses ng COVID-19 vaccine sa sa COVAX facility para sa Pilipinas. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni WHO Country Representative Ravindra Abiyasinghe, ilagi na paabot ang mas dako nga consignments sa third o fourth quarters ng tuig para sa Pilipinas kay iban man nga pungsod nga magabaton sa COVAX vaccines. Base sa record, ang COVAX ang nakahatag na sa pungsod sa 13 milyones ka doses ng bakuna. Yara sa 16.7 milyones kuma Pinoy ang fully vaccinated na kontra COVID-19. Wala sa may na-monitor ang Philippine Security Forces sa posible pagpang-atake sa mga terorista sa Pilipinas. Una nagwang report nga nagpaandam ang Foreign Ministry of Japan sa ilang pumuluyo sa posible terror attack sa anom ka mga Southeast Asian countries lakip na ang Pilipinas, Indonesia, Singapore, Malaysia, Thailand kag Myanmar. Base sa report, nakakuha sa impormasyon ng Japanese Foreign Ministry sang posible suicide bombings. Nagpangabayang gobyerno sa Japan sa ilang pumuluyo nga likawan ang mga religious festivities kag ang pagtililipon. Ginpahayag ni Colonel Ramon Zagala, spokesperson sang Armed Forces of the Philippines, wala sila sang may nabaton nga anuman nga report kag ila gina-validate ang tanan nga report angon sa isyu sa seguridad, ilabi na ang terorismo. Suno kay Zagala, base sila ulihi nga review ang threat level sang pungsod ang yara sa moderate. Kinahanglan sa 33 bilyones pesos nga pondo para matagan sang laptop ang tanan nga manunudlo sa pagpatuman sang distance learning sa budget deliberations sang House Committee on Appropriations. Ginpahayag ni DepEd Undersecretary Alain Pascua, kinahanglan man sang dugang nga 4 bilyones para sa data connectivity sa sulod sang 12 ka bulan. Ini ang ginpatahag ni Pascua matapos ang pagpangusisa ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro angot sa computerization program sang DepEd. Suno kay Pascua, nagbulig man ang bayanihan sa paghatag sang laptop sa mga teaching personnel. Ang DepEd ang may 630.8 bilyones pesos nga budget proposal sa 2022 kag 629.8 bilyones naman ang ginpain para sa Office of the Secretary. Ang proposed budget ang mas mataas ang 6% ikumparar sa 2021 budget. Sa ibang panaton nga balita nasyonal, iga-anunsyo naman ni Senador Manny Pacquiao ang iyang plano sa 2022 election antes ang Oktubre 1. Inagit pahag ni Pacquiao matapos nag-file sang 100 milyones pesos nga cyber libel complaint bato kay Pastor Apollo Quiboloy. Sunod sa senador, prioridad niya sa karon ay trabaho antes maghimo sang anunsyo. Iga-anunsyo man ni Pacquiao ang iyang running mate sa amuman nga adlaw. Sunod pa sa senador, luyag niyang ang tao nga may parehas nga intensyon sa iya, lagip ng kampanya kontra korupsyon kang magasuporta sa ilang programa nga 22 rounds priority agenda para sa pungsod. Ginpalawig tubtob Setyembre 30 ang enrollment sa pampubliko nga eskwelahan para sa school year 2021-2022. Ini ang ginpahayag ni Education Secretary Lenore Briones sa deliberations ang proposed budget sing DepEd nga 630 bilyones pesos para sa masunod nga tuig. Suno kay Briones, ila ginapaabot nga magparehas ang enrollment tinalikdan nga tuig kag traditional na ginpalawig ini. Sa separado nga DepEd order, ginpahayag nga ang extension sa enrollment ang paghatag sang konsiderasyon sa limitasyon kag kabudlayan dala sing COVID-19 pandemic. Ginamanduan ang tanan nga public schools nga batunon ang mga late enrollees tubtob katapusan sang bulan. Samtang base sa record sang DepEd, 25,982,224 ang naka-enroll para sa subong nga school year. Sa katapusan nga bahin sa aton mga balita nasyonal, kapina sa 1,042,065 ka persona ang fully vaccinated sa siyudad sang Manila batok sa COVID-19. Sa data gikan sa Manila Health Department sa tubtob 8 sang gabi sang Martes,
Kapin sa 2,304,965 na nakabaton sang at least isa ka dose ang COVID-19 vaccine, samtang 1,042,065 ka mga persona ang ginakabig na karon nga fully vaccinated. Ang mga fully vaccinated individuals na nakabaton sang 2 ka doses ang COVID-19 vaccine o kung isa ka shot sang Johnson & Johnson COVID-19 vaccine. Ginpahayag pa sa Manila Health Department nga naka-administer na sila sang 2,304,965 ka bakuna sa COVID-19 para sa kwalifikado nga populasyon o kung ang mga edad 18 anyos pasaka humalin pa sang bulan sang Marso 2021. Kung pagbasihan ng data gikan sa Department of Health nga population estimate, kapin 77.11% sang qualified population sang Manila ang fully vaccinated na. Sumangman sa idalom sang population data sang Commission on Elections na 97 o 97.83% sang populasyon sang Manila ang makabig na nga fully vaccinated. Ang duga naton nga mabalita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Jeffred Tambasin. Nga pamangkot si Jeffredo. Din ko no ang location sang Life Extension Clinic. Ari na natin sa may Burgos Lacson. Lapit lang sa Burgos Lacson. Sa GA Esteban Building. No? Oo, ining daw ato. Sa basta
Atubang ni sa sang punerarya blade. Sa may lakson. Ano ang disbong? Anong tagay man? Higato, abesya. Oo, Higato, abesya. Ang lisbo sa una, tubang na sa dampida, sa ulan lang nada, lapit lang nada. Basta sa atubang sa yan, di pa muna. Kung ari ka di sa punerarya, pagkatubang mo sa tuo kadampi pakadto ara dang life extension clinic. Kuha na da, makita mo na kay kadako na da sa ilang signage, no? Da lang Kaya Niliana, Annalyn actually, Malikse, no? Good morning man sa taga La Granja, La Carlota City, no? Kay Josefina Loxin Generato. Good morning and keep safe man sa imo dira, no? Sa kay Susan Jaime Allen dira sa Houston, Texas, classmate mang aga dira sa imo. Sa kay Jean Buerom. Good morning. Kay pare ko Arlene Buerom. Mayong aga man. Good morning sa inyo. Si Edwin Miranda Sr. Bro, good morning. Kumusta ka na? Okay, dugay na kaming sinula kakilitanay. Kamo damo ka man mga friends nga dugay mo na wala makita tungod sa pandemic. Ay yes, Aksyon boy. Damo gid Si Paula, kumusta? Okay lang, gina-visit-visit siya gyapon namon. Gina-visit-visit, doon pa siya. Ano masikit doon ba? Gina-visit, di ka gina-visit-visit. Paula man siya gyapon. Paula man siya gyapon. Ginahalungan, gina siya namon yung Aksyon boy. Kaya ka very, gina siya nga daan, fragile. Kaya, So, Paula. ligat actually lang last Sunday night man siguro to lipat ko. Nakaupod kami dinner sa balay nga tatlo Kaya gulpi lang sila nangagad nga makakaon kami kuno sagwa. Siling ko nakaluto na kuya. Bulo ka nga very economical mo nga daan. So diri na lang ka mo Tay amo ko diri na lang kamo dungagan ko lang luto ko. Ay, very So good. tay ang mo ginsugat pa to ni Eden si Paula sa sila iti pagpuli gindulong siya namon. Ginupdan ko man sa Aksyon Eden. Swerte, no? Sa sugat dulong gid sa gali. Yes. Love gid gali si Paula. Alas 9 pa na sang gabi. Siling ko may duty pa pagkabos na sigon tanan. Kabaskog na gid gali si Paula. Baskugan gid si Paula. Paula saya mo. Oh, pula siya mo. Hindi siya puti. Puti. Kala. Si Migot Leo Talaban ka pamangkot. Makadto ka mo di karon. Sige lang kay kuan karon mo ilang daw launching guro sang Tourism Week sang La Castellana. Good morning dira kay Mayor Maymay. Regards ako da Leo kay Mayor Maymay. Kay daw hindi kami di sumukahalin daw sako-sako gid no. Si Aksyon Dorel nga daan nasta pa niya karon sa hapon ng duty. True. Kaya ako may duty, manti daw medyo sako-sako kay Leo. Sige lang regards ako da kay Mayor Maymay and congratulations sa Banwa sa La Castellana para sa ilang pagsaulog sang Tourism Week. Yes. Balakong La Castellana is now fast becoming one of the tourist destination diri sa Negros Occidental. And congratulations kay Mayor Maymay for that, no? Grabe, subong ang Action Boy, ang lalagawan dito gidya sa La Castellana. Yes, subong. oo. As in. Kasabay Mga pa. matahom. Kay mismo ang mayor nag-promote. Correct. No? Siya yung model mo. Oo. Kung may mga tourist spots, sabi nga mga tindog, dahil na to ya, tuto sa ya, Kanto. tapos siya ang baligya. Isipon mo. Amo na yung mayo. Di ka kita mo yung nagaling subong, pagaling subong kuhan mo ng pasalamat mo. Kaya saot mga dancer siya mga contest ang mga contest na sa mga kadabanwa sa ilang mga festival. Ang mayor iya kasaot. Te? Pwerte ya. Nakita ba? Pero may Wala kita. ko kita. Siya ya ang finale. Ay, mongga. Di ka nakita mo man. Kundi ang ilan na kuhan mo, Bailes de Luces sa La Castellana. Duga perform na gani, di ba? Sa iba niya. Sa international, ga-perform na sa ibang nga pungsod. Pero pag kita ko na siya pagpasa kundi, pasalamat ng panaad. Panaan. Kita mo si Mayor ga interest sa ato siya kasaot, ya mo pinali saya mo. Morning da Mayor Maymay. Good morning. Migo Leo, regards ko na kay Mayor Maymay ha. Sige lang nato na kay makita na gid na kami in the coming days. Yes. Sige. Kag dira sa kay Hierson Lapinig Junio, Jose Hierson Lapinig Junio. Good morning, man. Labayan Eduardo Jr. When ka mo ya bisita, diling naman niya alagad Kevin Henry. When ka mo ya bisita diri hinubaan? Ay hinubaan, bumedyo layo pagid ba? May time. Malambutan ta gid na, ano? Sige una to bala kadto bala kay masunod ko. Kay naman. ikaw ang ako niya kumbaga pare ba sa presidente before maglakat sa area ga check Advance party. Advance party sa Action Boy. Advance party.
Good morning dira sa Alagad Radio, kag sa naga-monitor dira sa Alagad Radio nga live man kita dira, no? Morning Mayor Ernesto Estrao, classmate, may kaagad dira sa imo, no? Sa kay classmate ko Mayor Ernesto Estrao. Hindi kami classmates sa eskwelahan niya, ha? Oo. Kabalo Leo, na. ha? Kabalo na. Leo Socamo, way ka nakabalo, ah. Leo Socamo. Away ko nagali kabalo. Helen Sareta sa Murcia, good morning. Good morning mo kay Kate Maculada, Bint Maculada, Bry Maculada, watching from Murcia. O, sige, standby na kami, ha? Again, sa Banwa Sala Castillana, congratulations sa inyo dira nga Tourism Week. Morning edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:51. Kag sa detalye, Balita International, ginadilian nga makagwa sila pungsod si Haiti Prime Minister Ariel Henry. Inibangod sa kaso sa diin imbulbado siya angot sa pagpatay kay President Jovenel Moise. Luyag klarohon sang piskalya ang kang tanan ni Henry sa suspect si Joseph Felix Badio. Inibangod may ebidensya ang korte nga makapila ka beses nga gintawgan ni Henry si Badio pila ka oras antes nagluntad ang assassination sa ilang nga presidente. Madumduman nga ginluthang sa ilapulian si Moises sa Hulyo 7 sa diin nakaluwas man ang iya asawa. Sa patatag sang pangnegosyo, ginpahagi man sang First Gen Corporation ang operator sang Malampaya Gas Field nga magapadayo kung magabalik sila sa pag-supply sang natural gas sa power plant sang Lopez-led nga energy company. Ang clean energy firm nagpahag sang Martes nga sa pagbalik sang gas supplies, nagalaom sila nga ang ilang mga planta ang makabalik na sa gas-fired operation. Ang First Gen nagkonfirmar sa ilas nga power plants ang nag-switch ini sa iban nga fuels sa nagligan nga weekend pagkatapos ang Malampaya nag-switch off sang ilas ni nga gas supply. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 49 pesos kag 89 centimos. Singapore dollar 37 pesos kag 12 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 41 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, engaged na ang pop singer nga si Britney Spears sa long-term boyfriend niya nga si Sam Asghari. Ginkompirma man ini sang iya talent manager nga si Brandon Cohen sa Instagram account sang singer. Nagpost ini sang video nga ginapakita ang iya nga engagement ring. Una na ang nagkilalahay ang duha sa tuong 2016 sang malakip si Asghari sa video sang singer nga slumber party. Ginpatigan man ang anunsyo sa gina-engagement pila ka adlaw sa pagtapos sang conservatorship sang iya amay nga si Jamie Spears. Sa balita sa sports, sige karon ang training sang 160 ka-athlete nga delegasyon ipadala sa Pilipina akong Philippine Olympic Committee nga magpasakop sa ikanom nga Asian Indoor and Martial Arts Games dito sa Thailand. Sunod kay POC President Representative Abraham Bambol Tolentino, ang mga atleta maghampang sang 21 tubtob 31 ka sports halin Marso 10 tubtob 20 sa masunod nga tuig sa Bangkok, Thailand. Ginsiguro naman ni Tolentino nga ang manapili nga miyembro kag dako ang potensyal para makadala sang medalya. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Kag sa ating mga aksyon, happy Wednesday! Sige, Action Doors, dali lang kita. Okay. Kay kahapon pa ni natin nga ginatawagan natin amigo, si Jonathan Granada sang Life Extension Philippines. Importante ni subong kay subong adlaw September 15 sa nasilin naton may mid-month sale ang Life Extension Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan.
sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan,
sa pagduhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Daw nagsobra na kita Aksyon Doors ang imo nga balita espesyal sa ano ta kita na gani? Sa Friday. Amo man gyapon suksukon mo lay naman. Lay naman nga color. Ala na Same color. style. Same Okay style. lang. Okay lang. Sige, sige. Stella Maricel is mayang agad na same. Alma Bayer Escosar sa Asya Hinubaan. Yes, good morning. Good morning. At sige, alang-alang kita sa atong panahon. Buwas naman sa atong ipagpakalaga diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline, with Aksyon Art Hopon, ang inyo na rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.